Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Starter Time, las 5:01. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Starter Time, alas 5:03 sa liwat mayong hapon, Bacolod. Mayong hapon, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton siling nga mga tagparamati sa tabok sang kadagatan, Isla sa Panay, ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto malabutan sa aton sining nga broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Aksyon Report. Afternoon edition, Biyernes, na presentation. Opdan makita sa aton sining nga mga patrol unit reporters in action assign na karon fielded na sa tag sa dila sini ka mga areas of assignment sa paghatag naman sa pinakaulihi labas nga mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una, mabatian sa inyo diri palatuntunan Aksyon Report Afternoon Edition Biyernes nga presentation. Opda kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up diri sa aton nga IT expert, Aksyon, Sir Elray Doatilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tolok, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kinandan ang inyo sinilagad ang korman sa Action Report Afternoon Edition Biyernes nga presentation
Sa ngalan sa iyo regular anchorman, Loverboy Aksyon Marlon Hinabaya, talos lang ako diri temporaryo, tagsa ka Biyernes, Aksyon Eric Magbanua. Manaya-naya subong ang lakat sang parahon sa Biyernes nato sini nga pagpangalagad madamo-damo kag kadamo gid sang salakyan nga nagabiyahe halin pa kahapon sa unang adlaw sang General Community Quarantine. Hasta subong ay ikaduha ng adlaw, damo-damo nga mga salakyan ang nagabiyahe pribado man kag pampubliko. Dala ang aton nga mga taxi driver bisan paano nakaguliginhawa sa sulod man sa isa ka bulan nga penitensya. At least bisan paano makagios na sang masulusulhay, makadiskarte ka makapangita na sang tilig-angon ang aton nga mga utod nga sadto nagkunol pag nagpundo sa tagsa nila sini kapuluyan matapos gagipatuman ang Modified Enhanced Community Quarantine. Di karon kay na idalom na kita sa General Community Quarantine, nakaguluginhawa kag bisan paano makadulo diskarte na ang mga remedyo general naton nga mga kauturan sa pagpangita sang ila sini kalanon sa matag adlaw-adlaw. Apisar sina, hindi lang gid kita magkalipat ha. Sok-sok, face mask, face shield, social distancing, pagpanghugas ng alkohol sa aton nga mga kamot. Amo lang ini ang panglaban sa virus nga COVID-19. Hindi lang kita mangin complacent, hindi lang kita mangin sobrang pagpati nga siling mo, why na ni? Ara pa siya. Ara pa. That's why, hindi tara pagdamuon pa ang mga kaso biktima sang COVID-19 diri sa siyudad sang Bacolod. Kay once nga magnubo ang aton nga data record sa mga pasyente sang COVID-19, biktima sang COVID-19, basi ma-downgrade pagid kita sa masunod nga mga binulan. O silingon basi manubuan ta pagid ang quarantine protocol nga ginapatigayo naton diri sa syudad sang Bacolod. Amo lang ang ginaayo sang aton sa gobyerno nasyonal, probinsyal kag city official. Ang pagsoksok gid sang face mask, face shields, kag social distancing. Palihog lang ha. Amo lang gid lang na ang aton inogbato. Ito wala pa sang kasiguruhan. Ang mga nadiskubrihan nga vaccine para sa coronavirus. Di malawig-lawig pa ini ang away naton. Sa luyag taga sa hindi, maabtan pa tayo Disyembre, maabtan pa kita sini dason tuig. Pero, hopefully, sa pagtuba naton sa mga patakaran na ginahambal sa aton sa gobyerno, ma-downgrade man naton, butsilingon, mapanubo man naton ang mga cases sang COVID-19 victims diri sa Bacolod, kagbilog nga probinsya sang Negros Occidental. Amo lang ng aton ginaingiyo sa aton nga mga pumuluyo. Kumog ang ginhalog-haluga na, hindi man kita magabusar, hindi lang kita magpinagusto. Sundon tagihapon. Kaya kung sundon tarang, sa nasiling ko na dako ang posibilidad nga sa masunod nga bulan, ma-downgrade pagid ang aton nga quarantine. Pero kung pasaway kita gyapon, baw makasuluka, kabay pa nga hindi na kita magbalik sa ginatawag Modified Enhanced Community Quarantine. Budlay gid. Kamo mismo na-experience sina, kamo mismo nakakita sina. So hindi ta na pagulaton pa nga magbalik naman kita liwat sa amo to nga sitwasyon.
Kung mo kaging downgrade, hindi taman pag-abusaran, bot silingon, sundon taman ang mga ginapanugyan sa aton nga mga health experts. Ayos. Sa piyakabahin ang probinsya sa Negros Occidental. Nagakasubo ang mga opisyal pakadto sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental. Nagakasubo tungod sang pagtaliwan sang anay gobernador sang probinsya sa Negros Occidental, Alfredo Marañon. Nakahapmasubong ang bandera sang Kapitolyo Provincial tungod sa kasubo nga ginaangkon karon sang aton nga mga empleyado kag mga opisyal. Pila si Governor? 85. Di wala pa sang schedule na talana kung saan ang lubong sa aton gobernador. Di, may edad na gidman si Governor Alfredo Marañon mo. Hindi na gidman malipod. Sadto pa nga siya ang gobernador nga wala pa nakabulo sa iya si Bong Lacson. May mga ginabulo batsak nga man gito si Governor eh. Aling kati ginadala-dala lang. Hasta nga ti kagabi daw nakibot halos ang partido ni Governor Marañon sa pagtaliwan ni former Governor Alfredo Marañon. Our condolences sa pamilya Marañon. Tutok lang mo diri sa Aksyon Radio. May mga posible schedule nga i-anunsyo ang pamilya asto sa lubong kakundiin ilubong, ano oras, ano nga petsa, ano nga adlaw. Tutok lang diri sa pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod. Ano ang mga bulo-balita nga bantayan nyo dugay-dugay report gikan sa ato sining nga mga patrola unit reporters? Balita sa Kapitolyo Provincial kung Biyernes dalon ni Aksyon din Naboso. National Food Authority plano nga magbakal sa humay sa mga Negros farmers sa balor nga 19 pesos ang kada kilo. Bantayan man ang balita ni Aksyon Tayupon. Nagadala sang New Government Center. Pagpatuman sang nagakaigo nga measure dapat ipatuman sang syudad angot sa natalana nga pagpatigayon sang swab testing sa mga vendors. Suno kay City Councilor Wilson June Gamboa. Karon man nga hapon nagpatigayon sang I understand courtesy call ang bag-o ng City Director sang Bacolod PNP nga mag-serve officer in charge Colonel Manuel Placido. Hindi ko nun nadayon karon nga po nang iya sining courtesy call kay Mayor Bing kag sa mga opisyal sa syudad. Yang pamangkot sang Bacoleños sa pagpungko ni Police Colonel Manuel Placido. Ano ang iya mahimo? Ano ang mga tikang? Ano nga mga patakaran? Ano nga mga programa ang ipatuman niya sa syudad sang Bacolod sa pagpungko niya bilang officer in charge sang Bacolod City Police Office? Way patakabati sang huni ni Colonel Manuel Placido kung ano ang mga plans and programs siya diri sa Bacolod. Ibaloon tayo na sa masunod nga manadlaw. Ito medyo busy pa si Colonel Placido sa pagpatigayon sang mga schedule sang iya sining nga courtesy call diri sa syudad sa Bacolod. Tagaan Taligwa ang officer in charge ng BCPO, si Police Colonel Placido o Police Colonel Manuel Placido. Kagati hopefully mangin accessible siya sa media katulad ni Police Colonel Henry Viñas na kung hindi lang sako kung magtawag ka sa cellphone niya gasabat dayon. Kabay pa nga mo man ang
matabo sa kay Colonel Placido. Sabay pa nga mangin accessible siya sa tawag sang media. Para nga may baluan man sa Bacolodños kung ano ang mga programa ya kag plano ya sa syudad sang Bacolod. Kailan hands-on gidi si Colonel Placido. Kabalo ka naman ang media sa Bacolod kasi Negros, masyado ka mabinantayanon. So mo nang dapat man nga halungan ni Colonel Manuel Placido. Sa mga nasyonal nga balita, Department of National Defense plano ko na magbakal sa helikoptero sa South Korea. Basta hindi lang overpriced ha. Kapya kabahin duwa ka Senate leaders kontra sa ginasuduso nga pagbaligya sang propiedad sang Pilipinas sa Pungso, Japan. Gobyerno magapatuman sang dietary supplementation program para sa lapsag kag sa mga nagabusong. Sa piyakabahin Pilipinas nag-ayo na ang health system capacity sa pihak sang report ng pungsod ika-20 sa may pinakadamo nga COVID-19 cases sa bugos nga kalibutan. Gabay pa nga mamintinar, kagabay pa nga maridus gini ang mga kaso kag mga biktima sang COVID-19 sa ato diri pungsod. Ay, oo. Kung nagasulab ang sulok-sulok mo, kung makabati ka nga daw nagasaka lang nga nagasaka. Daw wala man sa nagabuhin nga nagabuhin. Oh. May nagabuhin, may nagalayo man. Ay, oo. Tiyan mo na gid na. Amo ginang pangabuhi sang Pilipino. Amo na nga again, sulit-suliton ta. Sundon ta lang ang health protocol. Pangugas ang alcohol sa kamot. Sok-sok sang face shield with face mask kag social distancing. Amo lang na ang simple kag sulit-sulit na ginahambal sa atong gobyerno. Ayos! Siling ni paring Roger Montalvo. Ito temprano, pang Aksyon Night Patrol ba? Basta Biyernes pare, ako na diga pungko sa trono ni Loverboy Aksyon Marlon Hinubeyam. Every Friday lang. Bakit kita na pre? Haros paring Roger Montalvo sa iyang wine center. Pulupungko kag nagamulo mo nito. Sa mga boys da ni paring Roger Montalvo sa mga K9 niya da sa Simaros Wine Center da mayong hapon. Kag mayo lang pag monitor. Si SB member Henry Boy Grigaso sang Kawayan, si Madam Alma kabataan ni Councilor Henry Boy Grigas kawayan nga monitor gid sa ato no. Salamat gid. Aksyon Radio Palapista na tayo para 5:19 na. Dito sang dito sang GCQ sa Bacolod. Sitwasyon sa trapiko sa Bacolod, libaloon tabi. Sa paglibot-libot ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, may hapon. Adala kita na ya. Gina-activate pang linya kay Aksyon Jan na Diaz. Kahibaloon tang sitwasyon sang Bacolod abi sa ikaduwang adlaw sang GCQ. Aksyon Jan. Mga panagsunari, nga po sa tutaran nga mga ka-aksyon, waswasan na din yung sa Bacolod-Karol nga po, karamay isang atong panyam po, no? O gani? So, wala kinagsunari nga patimaan nga magulaan. Ba? Sa atong panood, doon nakaginawag iti papangsang taro nga. Kasi po dahil ako maginawag kung mapangpaang panyam po, bla? Oo. Wala labot, sabi nga gaklo mong imog ang imong pus nga, pati maginapalibot. Ang pusga mo daw turo nga baka, about eh. Kanagduga ang init mo. Teka pusga nga daw turo nga baka, hindi na nagalin yaman. Oo, sa Torelli. Mayroon akong pusga
nga lang katuros ng baka, imo maklo. Pero kung na pusga, pag isang tupad mo, dala ko nagabiyahe ka mo, ina na so, giga problema, no? Gani. Amo na rason ko nga maayo, manggali ang may division sa sunod sa salakyan, kaya para ang pusga malikawan. So, para ko sa polusyon. Kaya pag pusga mo, may bungguan siya. May buguan sa. Mayo man lang may face mask at face shield, kaya at least ma-filter, anay ang pusga. Gani. Ari mo traffic report nga pusga. Pusga mo. Ang dahilan ka, musta? Tito pusga, gini. Araw niya ako nagsunari kasi. Was. Was-wasan. O karon nga po na patrol, ari kami sa Eres Sandalan, Lakson. Particularmente na sa Eres San Ramos, sunod sa kalabang pinang sa nga patauli dito sa norte kabahin sa sunod sa Bacolod ang inaruta kadulong mag-aksyon sa may Buri Road ginabot rin tubang sa Robinson's Place Bacolod kung mo tinabalaba ang ginayang pila sa masalakyan kay before nga kalabot dito sa intersection kung kalampuas man sa intersection road point sa Buri Road actually manabay ka pa nabi dra sa may Converges and then dra sa may City Mall o before abi kalabay ka dapat Carmelite, Converges, Lopez Mandalagan, City Mall, then makatabok ikaw kung makalampuas ikaw sa intersection point sa Buri Road, Lacson. Kagamo silang sitwasyon, but silingon labang gid kaganamo gid sa masalakyan nga nagabiyahe na karon nga po. Amo na abiso naton sa mga motorista balanga kung diri sila o kanila direksyon paluwas sa Metro Bacolod, dapat sinabi importante nga agyan o kung labyan diri sa area sa Lacson, particularmente na from Ramos, Lacson, going to Buri Road, pwede gid sila mag-action nga kaliko action Eric diri sa may Santo Niño stop sa may Barangay 2. Then ikusuyo ng San Juan, kaya San Juan kami nga pong particuligwa sa sitwasyon dira sa traffic. Kaya mga isalakyan nga nagadabay, kaya mga di pasayay nga jeepney nga nagabiyahe, pero limit, hindi ba mo sila kanamo pa kaya matamat lang man, kaya hindi magutanan na ginaparugutan tayo so far, nga magkabukas sa ilang matagsa kamay sa residento, o siguro hindi ba na mo sila kanamo, gina, ang mga pasero actionary. Kaya ito na biso nga dun sila, ilang tabi padulong sa may norte kabayang sa probinsya, na imugit sila magkalabay, dari mag-aksyon sa area na mismo sa Dalan San Juan. Kaya from Santo Niño stop, yung problema. Light to moderate ang traffic situation dahil sa San Juan. Kaya kung diri sila maglabay sila, so expectaron gidila na mapagutok sila. Sa bangod sang medyo maburubugat yun man, yung dalagan sa trafiko. Ang traffic light dahil sa may Buri Road, nagagana, but sila nga function, ginagana, ako nagagana, wala sang traffic enforcers nga naka-assign, nagod nga nagamaniobra, ako nag-atag sistema, kung dalaga sa traffic o ang pagkabalan. Dili maka-aksyon siya naman sa Dalan na Ramos, Lacson, karon nga po, temporaryo kagin patay ang traffic light. Ang pinakatinutuyo sa rin, kaya man tinakita nila nga pwede ka na mo sa masalakyan mag-aksyon niya gruta, gama padulong sa magkatuwang nga direksyon, rason kung nga nagdesisyon na imo ang Bacolod Traffic Authority Office nga naiyon taton ang pagpaandar abis ang traffic light kaya temporaryo ang traffic enforcers nga nahamtang diri. Amo ni mag-atag direktima sa mga motorista kung sa dalaga sa traffic mag-aksyon. Karon nga po, paglabay na po magugilamang, kita na may apat ka mga traffic enforcers nga gina-deploy ang bitaw diri mismo sa ginsang at Sandalan Ramos Lacson naguginamang mamintinar nga tayo yun ang biyahe kag hindi magtugas ang tuman tibugat nga dalagan sa trapiko karon hapon mga kaaksyon. Pero naman ang norte kabahin sa syudad medyo mabugat din ang traffic situation pero kung ikaw usoy ka na from 18th of Sun Street going into Provincial Capital Lagoon dili mo man apat-apat na experience na light to moderate nga sitwasyon kung dalagan sa trapiko at ang kaaksyon. Ang patuloy ay kabila sa tubang sa El Fisher Hotel, particularmente na magkaaksyon diri malapit sa may 15th Lacson Street. Ang traffic situation diri sining hapon na matamat naman nga bulubog at makaaksyon. Inabi ang masalakyan ikan sa Burgos Lacson diri ginang ilang direksyon o diri ginang ilang padulungan karon man nga hapon. Dito sa iwan naton ang surabahin sang syudad. Dali na ron ang aton pagamalan mga kaaksyon. Hindi na mo sinakabugat ang traffic situation, particularmente na sa may Magsaysay Lacson. Exact na ginamang kung kamo approaching sa may Golden Field padulong sa may Alice Road mga kaaksyon. Na sining hapon nakabig man diri nga moderate to heavy ang traffic situation. Expect ron ang mabulubugat na trapiko bangod nga mga aksyon ang mga pampubliko ng mga salakyan ang ginpanugutan na ng mga kabiyahe nga may limitado ginamang nga pagpasakay sa mga pasahero. Ekspektaron nga mangin na madamo-damo ang mga pasahero bangod ang mga mall sa sunod sa Bacolod kamay sa Metro Comercial ang ginpanugutan naman nga mag-operate sa limitado man nga capacity
safety mga Yes. Aksyon. Amo ng rason ati kay matamat man kay niya isa man katikang agad nga matamat man nga maglambo ang ekonomiya di ba mismo sa may syudad sa Bacolod. So pa mo na ang pinaka-sitwasyon kung dalagan sa trapiko at pagkabalan mga Aksyon sa palibot sa syudad sa Bacolod nga may dala nga pusna karon nga po na. Bago mga dyan, kung mga mumulas karane sa buong road, ito na medyo gagutok-utok, tani guro, no? Ako mas kaya festival niyang palibot sa plaza publika nakapang-install na ni sila sa mga kiosko. Dira, Gani, man. hindi na dara masudla na matamat ng plaza Silingan publika. ni pare Roger Montalvo dyan na misa ko ng maskara. Ang traffic sa maskara. Gani, amo na ako galing kay kung makabaka maskara, mamba man ilang insendihan gina nilang traffic kay may mga area ginaksyonerek nga gina-close bala, may ginapatigan nga closure ang bitaw para make sure man nga mga festival sites hindi makasagabal. Kaya usually kung mga earlier October, maara naman na sila traffic closure kung napon pero mo ginang-kariglaw sang tanan ang Maskara Festival kaya di first time probably, no? Nga doon hindi ka hiwat sa Maskara Festival. Ako man ito chance nga makabawi-bawi ang mga negosyo. Tani, Ang mga no? negosyantes Bacolod, si Sir Roger Montalvo kanara matani kay Dodamo gini ang mga bisita kag mag-apit sa Sir Maro daon. Oh. Sige lang nga. Tutante way na si COVID. Damo na lang ginapang pangamuyo naton karon nga po. O kung karon nga mga tiniyo ng kusunere kay titon matapos sa ng COVID, tani din na maglabot sa Pasko para ganar pagid ang negosyo ni Sir Roger. Kaya mo rin sila ginalagas kino ba sa mga Pasko lang. Kasi kalabanan nga mga negosyantes palibot sa sunada. Namo ko sa Pilipinas sa mo ginangindom nga para pangabot sa Pasko hopefully nga hindi na ginamo sila kabudlay kakalala ang kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Yes. Karon nga itatubang sa Corazon Logsin Montalban Memorial Regional Hospital. Ari na naman dagsa na naman sila aksyonerek. Dagsaan? Ang mga watcher nga ari sa gwa nga naga-standby. Damo naman sila da. Damo naman sila nagantala man sila sang gamit nila wa. Oh. Damo naman dire kay kabalo ka mo magyapon ang pulisya sa ospital, kay wala man sila may mahimo aksyon Eric, no? Sus. So paano na ang pinakaroong sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod kag dalagan sang trapiko balita nga may dala pus nga karon nga hapon. Mga ka-aksyon tandaan nga isa sa piko na ginamikaw, simple lang buot silingon. Walang taglibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Una sa patuloy sa Aksyon sa Bacolod Aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Doon lang pa sa aksyon dyan. Resulta sa pusnga. Kalasamukan si aksyon dyan sa Extroy. Ay, oo, pangabuhi sa Pilipino. May hapon nila kay Madam Nida Sigwansya, kakait Idol Paulo Probido. Nga pamati si Idol Paulo Probido. Kag si Madam Nida Sigwansya. Salamat kay Aksyon dyan, ha. Balikan tayo sa Aksyon dyan kung may naturo-timpo ta. Sa latipo niya sa mga report sa palibot-libot sa Magbanua sang Bacolod. Aksyon Radio Philippines na Grand Time alas 5:29. Magabalik ang inyo sila palatutunan pagkatapos ng sa itong importante nga mga pahibalo. Banwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat.
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsan ang mga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Magbanua, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat.
inspirasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na Aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pabalik din sa ato sa pagpangalagat Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. This time, i-check na mga report na gikan sa aton siring mga patrol unit reporters. Una ang report live gikan sa Kapitolyo Provincial with Aksyon Radio Naboso. NFA plano nga magbakal sang humay sa mga Negros farmers sa balor nga 19 pesos ang kada kilo. Sa humay. Ari ang balita humay. Aksyon Edo Naboso. Mayong hapon, please come in. Pakigasang Office of the Provincial Agriculture and National Food Authority kagin kontrata nga sila ang magabakal sang humay sa mga mangunguma sa balor nga 19 pesos kada kilo. Sila kay Provincial Agriculturist Attorney Japet Masculino bangod sa padayon nga rice importation kag harvest season, rason nga mas nagnubo ang presyo sang baklanay sang humay sa mga mangunguma nga nagabalor lang 12 tugtog 15 pesos ang kada kilo. Palayag ni Masculino, nagpangabay lang ang NFA sa gobyerno probensyal sang magamit nilang salakyan para sa pagbakalman sa mga humay sa mga mangunguma. Plano man sang gobyerno probensyal nga panagutan ng mga mangunguma nga magamit sang rice processing center sa siyudad sang Bago, agad mag-comply ang 14% moisture content requirements sang NFA. Pamatiyan natin si Attorney Japet Masculino. So, gani, nag-istoryahan na yung mga kamisang NFA, paano, tama makakuha na yung mga bully, nag-request sila kay Gob sa illegal, sa ibang bakal sila sa dalong, tani, no, sa mga banwa, hindi nag-okay man si Gob, no, nag-istoryahan na naman kami ni Manager Castillo na mapahulam sang kuhan sang vehicle sa ila para gamitin nila howling. Kag siguro ang isa pagida nga ang sa rice processing center, pwede man na natin makuhan, mapagamit na kari kami ina siya, pero di nubo man lang for drying, no, for drying na at least pagbaligya sang farmers sa National Food Authority na at sa iyang purity kag iyang content na na-attain mo lang. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon Ida Naboso. Una sa Balita Una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon Edo Naboso. Report gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa luwanta ng mga update gikan sa New Government Center. Pagpatuman sang nagakaigo nga measures dapat ipatuman sa syudad angot sa natalana nga pagpatigayon sang swab testing sa mga vendors sa syudad sa Bacolod. Pahayag ni Councilor Wilson June Gamboa. Pero damo di mga vendors ka daw hindi luyag ipaswab test mo. Yari ang balita. Hey! Ni Aksyon Art ay hupon. Aksyon Art, may hapon. Oo, may hapon. Katawag ka ba? Grabe mga title sa mga report nila ba? Balita, pus nga, balita, kuhan, balita, ano to kay Eden, Umay? Umay?
Imo ya balita, John Gamboa. Balita, ilong din. Unong window mo. Hindi, why ko naman na yun naman? Hindi ko na pagdayon bas. Siling naman? Ang butan, mo man ang ngambal kay Rato sang Ay, nanong, mga kilala ta. Pero, Subuto nga, daway piho ako. ha? Daway piho. Why piyo nga sa ilong nga bundakon siya na, why piyo na kung nalimahan. Lingag nga na ilong niya mo. Oh. Pero by the way, Aksyon, Eric, ang balita agot kay kailan tuloy si Sir Ernie Pinita na ito man siya ka. Tikon lang tawon yung preparation nila all set na kita para sa buwas. Pero diyan mo nang latest ina nakuha na to, hindi naman anay, deeper naman anay. Amot kun madayon di man niya kay di ka balok ka naman may mga gulpiada lang ang mga pagbago mo. Gani? Pero si Councilor Wilson John Gamboa, may statement siyang ginbuyan nga siling niya ang pag-swab test ni sa mga vendors. Actually, niya, why ko nag-kontra parte sila nga inisyatibo. Bago nagapati man siya, nga makabulik niya mo para sa mga vendors man to make sure kada sa public nga ang mga nagabaligya sa mga mayor nga merkado ang hilway sa COVID-19. Ang iya lang actioneric nga point nga siling niya dapat kung ipatuman ini sa city, siling niya ang proper measures nga himuon, especially ang dapat matabo nga halin sa testing, contact tracing, treating, or treatment, iban pag yung mga measures rin nga masunod, especially nga buligan mo gid ayuda ang ini mga vendors nga may pagpasiguro nga kung in kaso nga dalon ka sa isa ka lugar para i-quarantine, may isa ko sa pamilya mo nga ayuda ang gobyerno. Kasi nga budlay ni kung mo ning sistema kag nagapati ang councilor o si Gamboa, sila nga lang pilitay kag hindi pwede nga mandatory ni kag temporary contractor may operation sang isa ka vendors kundi siya magpaswab since nga way man niya sa ordinance sa kusuguan nga basihan sila mo sila nga kabudlay kung daw pilitay yun. Yes. Ari ang statement ni Councilor Wilson June Gamboa Jr. Amo na nga mga vendors na nagpalapit sa akon sila nga mga asosasyon. Namang yan, tindog ko sila, ari ha, ambal ko sila. Wala sang mandatory swab testing. Wala sang ordinansya. Kag unconstitutional nila ang ila kung imoon nila nga mandatory. Kag all the more siling ko, violation nila sang aton nga tinamatarong nga pasara mo ya ang negosyo, the right to life and the right to property. Magnegosyo ikaw ya para maka-income kita ka para mabuhi kita. Isay na kapag dako nga pagsupak sang aton nga tinamatarong. Bill of Rights. Butang tabi nga voluntaryo kamo nga mapag-swab testing nga ginaduso ko gina-encourage ko. Why ko na sila ginapunggan? Kundi siling ko sila, kuwan ka mo, kuwaan nyo na, importante na kayo para na sa inyo, pamilya nyo, kung sa inyo nga mga manugpakal ka sa sulod. Pugaling siling ko, garantiyahan nyo. Kagi-demand nyo nga itong local government nga ang inyo pamilya, kagitaw kung abi nga ipakuan kanila, ipukuton kanila o kontrisuhon kanila sa 14 diyas, dapat may insakto nga ayuda ang ihatag sa inyo sa atong gobyerno. Ayudahan gid kag suportahan gid. Dumabugto ang ugat ni Councilor Gamboa, no? Ha? Dumabugto ang ugat ni Councilor Gamboa. Labot ba rin ganing hinang niya kung ano kung wala sa Christmas, guro nga doon may nagbasablaw. Tama na ginapin to saya Ano kaya ang imo bidline sina sa mga report may mga post na kagkuhan din tawa na kundi. Nagpululos nga. Ha? Nagpululos nga. Oo, subong nga hapon. No, galing kay ang internet ko blado hina gid. Oo. Pero nakita ko may session nga special ang council sa Bacolod. Ara man si Councilor? John? Oo. Hindi mo lang na guro pag igapuson, guro nga hindi siya maka-online sa Zoom. Amo na guro kag-mamsit. Ako na mo, Zoom lang ila ginagamit. Why naman na iya face-to-face buong session niya? Amo gani. Oo, kita mo si Councilor Orula, gani niya, ang tiyan na iya mo yung na-focus. Yan mo talagang ginalapot kasi sa kamera niya kayo na. Kita mo? Sino ko ano ginalapot? Ha? Agali ka? Sino din nag-plaster ng kamera ni Councilor Orula. Kung ng taon mo yung biga online ka, Oo. ang butunis siya sa iya nga long slim siya mo taon.
Basta wala yung matiparahan nga butones ang gagawa kali sa iya online. Di kay kung may ginalabot to sa guro, singkulano din ang katindog kasi nga... Basi ba ginabutong sa? Gani man. Oh. Kaya kulbaan ko yan to, gani may kapitan, ganito nagsumi sa lain-lain yung iya. Dumduman mo to. Gani. Sige ikaw kagawa dalo ha, hindi mag-zoom. Amo na balita, itlog balita, vendors naton karon niya nga hapon. Ikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, aksyon na kay Hupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon Art tayo hupon, dumabugto kita ugat sa liog ni Councilor Gamboa sa Pamirsa. Dapat tagaan yung tao kung i-quarantine nyo. Ituod man. Kung mo kanyang mga vendors ka daw hindi mag-upod sa kwan, massive swab testing sang syudad. Huwag ka pasis na makasulod ka kag makagwa ka sa merkado nato diri sa Bacolod, ang Burgos, ang Libertad kag Central Market. Lantawon tani. Ito buwas ang schedule Lantawon ta kung pilagid ang maka pa-swab test ka mga vendors diri sa syudad sa Bacolod. Kaya mo gining balantayan ni buwas. Ang hapon dira kay Olive Prado Gargaritano. Si Dino Alik Araman, si Elizabeth Malaka Gamala, si Tafan si Tafan from snowy and cold Minnesota ba dumayong imo nga randa dia. Si Migo ko Agustin Barayugaw sa barangay Panokoy ga monitor gido. Si retired Police Colonel Placido Hintoleyo and family mayong hapon gid kay Mr. Mrs. Lowy Di Paula and family kag sa mga Dungganon boys. Monitor gid sa aton sini nga pagpangalaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:47 na. Dugangan ta ang aton sini nga Aksyon Balita pagkatapos lang sa aton importante dugang nga mga pahibalo. Mabigat. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Di alam mo ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginagang piligan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:54. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tangkimo sang Panyawan. Yung kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa! This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Balik diri sa tabalagat ng hapon dira sa mga taga Hacienda Caridad Farm. Arata ko si security guard Gorzal upod kay Toto Romar Tamayo. Pamati gid sa aton da si security guard Gorzal kag si Romar Tamayo sa Hacienda Caridad Farm. Ang akon ganito Toto Romar nga kwan nga tanong nga gin-request imo to ha.
ito lang una-una, ngayong kuhaan mo picture to. Ang bati ko daw, suggest naman ko no ang kuhaan. Swab test ang mga taga-merkado, kasi pa isol. Pa-check tala karon kay Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line ba. Kaya ang schedule to buwas mo. Pero ang bati ko daw October 10 naman ko no. Ibutang ang swab testing. Ay ano tabo? Si RJ Javier monitor sa si Palay sa Grosubong ay. Toto RJ Javier. I-check ta si Aksyon John Diaz iya sila report ka na tipon sa paglibot-libot sa pila ka mga police station dito sa Metro Bacolod. John, please come back. Kagabi aksyon ay nagabot sa syudad sa Bacolod, ining tatlo ka mga medical teams sa armadong kusog ng Pilipinas o sa Armed Forces of the Philippines iagod ka magbulig sa away sa gobyerno kontra sa COVID-19. Sa press release ang gipagwas ang 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army kinsaan kay ning dukang galing ka mga medical teams aksyon Eric amo ni ang mga augment para sa frontline medical workers ang syudad subugod karon nga adlaw Oktubre 2. Ang duha ka mga teams ang iga-augment dito sa Riverside Medical Center o Riverside Hospital. Ang isa naman dito i-assign nila sa may Queen of Mercy Hospital sa may barangay ako sa Aeroreco Subdivision, Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod. Ang ininagabot ng mga medical teams ang ginpamunuan ni Army Captain Romuel Rabara Medical Corps Action Effort silingon eksperto man sa patagsang medisina. So sila rin di Action Direct ang nagpamuno sa tatlo sila ka mga medical teams. May angot sini nagpalapot sa pagpasalamat kay City Author Deputy Brigade Commander Colonel Michael Samson sa Central Command sa Armed Forces of the Philippines sa bulig kag suporta Gagit palapot sini sa syudad sa Bacolod bisan pa sa probinsya sa Negros Occidental samtang padayon naman ang pagpakik-away sa gobyerno batok naman sa COVID-19 actually. Kaya natapos sini tigali ang kadumdum ito may una nga duha ka mga batch sa mga personnel o kung na mga medical teams sa deploy diri sa may syudad sa Bacolod Occidental sa kasagsagan ko sa rigi paidalom kita sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ang duwa to ka mga grupo sa nagtagop ang bulan sa Setyembre nagtapos man ang ilang tour of duty diri sa may Bacolod. So ang gini mo is islan sa paribago pero mas nagdamo ay duwa ang una subong niya tatlo na git aksyon na Eric ang iladring ginpadala. Ang kahapon sa pagabutila ini sila ang ginabi-abi ni Colonel Michael Samson dito kada kaupo si Captain Kelvin Bayaban ang Brigade Civil Military Operations Officer sa Bacolod Silay International Airport sa may sila syudad sang Silay Kriman sa probinsya sa Negros Occidental ko sa din sila ginabiyabi, tagtigto man mismo o ginatagan sila sa mga instructions kung dapat nila himuon sa pagabot nila sa syudad sa Bacolod kag ano ang ila deployment plan kung diin sila ipahamtang kag kung diin sila i-assign kag ginatagan man sila sa isang background kung kamusta ang sitwasyon kag COVID-19 na kaso ang pagkabalan diri man sa may syudad sang Bacolod. Balitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz sa Secretary sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa balita, sa aksyon. Salamat kay Aksyon John Diaz sa report gikan sa ato sila patrol 2. Sa ato sila crosswind patrol back to back na kay Aksyon Papang Nixon Tahong. Durante nga nagadalom mga to sila nga kapuranon pagadto sa kabihon ara sa Aksyon John nga nagamonitor. May hapon dira kay Toto sa Niboy Paladar. Kapaurok-urok to sa Niboy Paladar Amo man si Madam Iboni Botseldra sa may Germany, si Migo ko Gerald Contribida, para man ga monitor Toto Gerald Contribida. Si retired Police Colonel Ulysses Ortiz, ga monitor man sa aton sininga pagpangalagad karon nga hapon. Oo. Ilang tawon tani? Ang masunod nga kabanata doon nag-isol lang pinapatigayon nga swab test sa mga ara ga baligya sa merkado sang Libertad, Central Market kag Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time impunto las 6. Aksyon Radio. Kain na nga!
aksyong naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Why na kita panahon sa ato sila nga pagpangalagad. Aksyon Report Afternoon Edition. Biyernes ka presentation magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas Sabado. Pwede rin sa ato nga mga patrol layo na Deportation Action. Nga nagpangalagad karong hapon. Aksyon Jan Diaz. Aksyon Artay Hupon. Aksyon Edwin Aboso. Sa technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilio. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sunat Sang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinabaya, ang inyong regular anchorman sa siringa palatuntunan, talos lang ako diri temporaryo kung biyernes nga adlaw, pero itaray kita karona sa Action Night Patrol Program, last yes, tub-tub alas 11. Standby na sa Action Report Evening Edition. Upod kay Aksyon ang Depensor. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua nagasiring. Salamat gid sa inyo siring nga pamati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,